156 ka mga individual nakabaton sang bulig pinansyal gikan sa lokal nga pangunuhan. 156 ka mga naglain-lain nga beneficiaries ang nakabaton sang financial assistance sa ginhiwat nga payout sang Iloilo City Government sa penthouse sang Iloilo City Hall. Ini ginabugusan sang 24 ka mga totally damaged nga nasunugan sa Rizal Paz kag Lapus nga nakabaton sang tag 10,000. 8 naman ka partially damaged nga nakabaton sang tag 5,000. 24 ka supplemental feeding workers ang nakabaton man sang tag 5,000. 33 ka daycare workers nga nagbaton sang tag 2,000. 24 ka uswag scholars nga nakabaton sang tag 5,000. Hag 43 ka beneficiaries gikan sa Technical Institute of Iloilo City o kung TIIC nga nakabaton sang tag 2,000. Isa sa mga beneficiaries nga si Marivic Sabit ang nagpabutyag sa iya pagpasalamat. Dako gid ang pasalamat yo kay Mayor nga sa amon nga mga pigado nga tagaan niya kami sang financial assessment para sa amon sa mga relocators. Mayor, thank you very much. Si Romaville Abelarde naman, isa sa mga huwarang anak awardee nga ginrekomenda para sa uswag scholarship ang nagsaysay kung paano ini nakabulig sa iya. Dako gid ang bulig sa muni nga scholarship sa akon bilang isa ka estudyante sa West Visayas State University kay balaan mo sir madamo gid sa mga projects, instructional materials kay isa ako ka pre-service teacher sa West. So madamo kami sa mga projects, mga visual aids nga ginaubra. So magasto gid siya kag syempre ang amon man nga everyday nga ginagasto sa amon nga mga needs sa eskwelahan, mga balayran, especially sa mga t-shirt and other necessities man no, sa aton, especially ang foods. This is a crucial part of the survival of the student. Wala nagauntat ang pagbulig sa syudad sa mga pumuluyo, agud maghatag sa paglaom sa mga nagaserbisyo sa publiko, sa mga napaslawan bangod sa kalamidad kasubong sang sunog, kag sa mga nagapadayon nga nagahandom para sa mas masanag nga buwas damlag. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.